Mga gagid sa aton mga viewers subong adlaw, welcome sa aton nga pagpangalagad diri sa Ilonggo News Live. Last time ay kami ka program ni Toto Ruben, no? Kay medyo masako kita after sa mga patigayan naton nga mga bagay diri sa aton nga pagpangabuhi adlaw-adlaw, no? Kag of course subong adlaw medyo manami ang manami ang panahon, way ulan, perti lang ang init. Ikampyon ni naton bisita kay amo gini ang aman naton nga main bisita subong adlaw, bangod man kay perti ang init. Kung ang init gani maglawig, laban-laban sini ang tubi nagagamay man, no? Pero anyway, sa aton mga viewers subong adlaw, welcome sa aton nga pagpangalagad. Upon naton diri sa control si Engineer Ruben Panes. Of course, sa supervision sa aton nga director sa kay Toto Rex. Good morning dira sa kay Toto Rex sa Tigbawan kag sa New Lucena. Good morning sa kay Tintin, ang host ang I Talk with Christy. Bago lang gid nag-program siya pag kita second portion kita bagod man kay ginisara namon yung program sa iChannel Saturday. By the way, basi kung may maabot kita nga bisita karon man, may nawag sa akong nga gabi, ini sa kangtaran sa pagselebrar naton sa EDSA Revolution na Engineer Giljargan, no? Pila na katubuhig na may EDSA Revolution kag siya gini ang isa sa mga may ideya kung paano ini hanabo sa itong mga timpo 1986. Imagine 1986, subong mapila ka years? 38 years, no? Kag malabong nga bangkot, kamusta na after EDSA, after sa nagpahalin, napalaya si the late President Ferdinand Marcos Sr. Basi ko may maabot kita nga masita sa Dili Madugay. Opo naton diri ang abyan naton sa Metro Pacific Iloilo Water Metro Pac. Good morning dira sa mga boss naton sa Metro Pac. Good morning Engineer Giljargan kag mayon ni kay dugay na mo ning miguay. Mabalaan ko na nung mga bagay ng ipamangkot siya nga hibaluon man sa aton mga viewers sa mga adlaw. Engineer Giljargan, good morning. Good morning, Abian Art. Of course, yung kaupod, saka Abian naton na Engineer Ruben Panes, saka Inday Tintin, no? Mayong aga sa tanan, sa akong kaupod kay Ina, si MJ, si Mary Jan, as well as kay MJ, no? Josue, our Corporate Affairs Department Head, kag sa tanan nga mga pumuluyo sa syudad kag probinsya sa Iloilo, especially sa mga konsumidor sa Metro Pacific Iloilo Water. And of course, I just want to extend also good morning sa amon nga joint venture partner, ang Metro Iloilo Water District. Ako po dira si Ma'am Jaja, no? Ang OICGM Subong Manihero, kag kay Ma'am Marjo Castro. And on behalf sang amon nga Chief Operating Officer, si Engineer Robert Cabiles, no? Ari naman kami karon, no? Salamat kami sa iChannel, no? Sa sining aga sa paghatag naman sa amon sang Chimpo. Agud amon mapabutsyag ang operasyon sa Metro Pacific Iloilo Water. Perti ko init subong, no? Why pila nga degree subong ning init man? Why kung ano kay init? Ang iban pero ang mainit prong dapyas nga hangin daw mabulbugnaw pa, no? Posible makasud nga bulan sini kay El Nino na suno sa pag-asa, mainit na gid man. Sabi mo sa balay ga sweatshirt ako ya kay tama ka do natugnawan ako. Bisa hindi ka lang mag-aircon, pero tama pa katugnaw subong, no? Pero anticipar naton nga sunod nga binulan, posible mag-init na gid man ini Engineer Giljargan, sir.
Actually, amo ng projection sang pag-asa, no? Tungod ari na kita sa state sang El Nino, kag nagapasulod na kita sa peak, no, sang El Nino as declared by pag-asa recently. Pero ang katahon diri, no, kag ang aton nga serbisyo sa pag-supply sang tubig sa aton nga mga konsumidores sa gihapon hindi pa gid masyado naapektuhan kay tungod may ara pa kita nga tubig nga magakuhaon sa mga sources naton, kag ang bulk water suppliers naton continuous pa kag wala naganubo ang supply nila sa tubig para sa aton nga mga pumuluyo. Ang maasin, kamusta ang monitoring ninyo? Ano ang critical level dira? Nga masiling naton nga ini alarming na, ini kinahanglan mag-save kita water. Pila ang level nga sa din mag-save na kita sa tubig, Engineer Gilargan, dira sa maasin dam? Actually, wala ko lang record ganda sang exact level niya. Pero as early as last quarter of last year, mga December, no, last year nagsugod na kita sa aton nga preparasyon para sa El Nino, no, naghimo kita sang bridging sa aton nga water sources sa dam agud nga maka-impound kita sa madamo nga tubig, kag may ara kita mga sandbagging nga ginahimo, no, temporary nga sandbagging to mitigate, no, sang effects sang El Nino, kay gina-anticipar naton nga base magnubo ang level sang tubig dira sa Tigom River. So may proactive measure kita nga ginhimo, activities nga ginhimo agud nga masabat naton ang pagkakinahanglan sa tubig sini nga El Nino. Magluwas ang maasin, may ara kita nga source of water supply. Of course, no, so, maghambal kita sa water supply, may ari kita sa flow water, no. Ang flow water na diri sa may pututan sila nagakuha, no, Halao River, continuous kag consistent ang ilang supply sa aton sang 20 MLD, 20 million liters per day. Ang Mactan Rock resources, no, water resources naga-supply man sa aton sang 5 million liters per day. And the rest is being complemented sa aton nga Metro Iloilo Water Supply Corporation. Regardless ang kuhan sang timpo, kinahanglan maga-supply gid sila sang amuna nga ginimensionar nimo nga cubic meter, Engineer Gilargan, sir. Of course, nagahalin kita, no, diri kita nagakuha sa tubig sa mga deep wells as well as sa mga suba. So kung wala ang magkuha sa suba, hindi kita makagarantiya, no, nga mahatagan kita nila sang sufficient nga supply sa tubig based sa kontrata naton. So kung magnubo ang supply sa tubig, let us expect man nga ang magnubo ang supply sa tubig sa suba, ang level sa tubig sa suba naton, expect rin naton nga mag-amat-amat man nubo ang aton nga supply sa tubig sa aton pumuluyo. Pero sa ginsiling ko kaina as early as this year, no, kag late last year, naghimo na kita sa mga pamaagi agud maka-impound sa tubig, kag isa na dira pag dreads naton ginlimpihan naton ang intake dito sa maasin, ginpadalom naton dito ang portion sa suba nga sa diin nagakuha kita sa tubig. Amo man ang ginahimo siguro sa aton nga mga bulk water suppliers sa flow water as well as Mactan Rock. Ang pangintindi ko, Engineer Gilargan, nga kung may kontra kabi ang Mactan Rock o kuno flow water, nga 20, for example, may 20 million, 20 liters, 20 million liters. 20 million liters a day, regardless ang ano matabo, kinahanglan maka-supply gid sila. Correct, no? Amo ina ang nasa kontrata naton. That is why sa siling ko kaina, worst comes to worst, sabi ko maghubas na gid ang tubig sa suba, wala ka na sige supply nga tubig. Pero sa ginsiling naton, anang mga bulk water suppliers naton, naghimo na sila sa mga proactive measures agud nga maka-impound sa tubig. At the time nga the height of El Nino, sige-sige sa gihapon ang supply sa tubig, no? For flow water 20 million liters per day. They can may ara sila Kapag sila nga mag-supply gid sila sa may ara sila ikasarang sa pag-supply sila, as well as sa Metro Iloilo bulk water, may ara man sila ikasarang sa supply sila. Tungod nga expectar na ina ang mag-abot ang El Nino sa sininga mga binulan.
amo ganin hindi ka mo maproblema da sa mga kuan sa mga consumer naton kay kung ano na specify sa contract sa ining mga bulk water ni kinahanglan nga mag-supply gid sila kay sila mismo sino naka-anticipar na mo. Anticipar na nila nga ma-deliver kasi regardless maulan man o kung mainit ang panahon. Gani hindi ka mo mag-problema na sa tubi. Ang maasin dira ang main source natong ginakuha na engineer Gilargan. Ang maasin halin sa una na dako na ta amo naton paitindi nga maasin. Pero kinanglan nga proteksyonan naton ang aton nga watershed area dira sa maasin. Is it correct engineer Gilargan sir? Tama na, no? Sige siling kainas ang interview natin diri, no? Si Miss Imjan, no? Ang pag-protection sa watershed naton, kag ang obligasyon sa pag-conserve sa tubig, obligasyon na sa responsibilidad sa tanan nga mga pumuluyo. Hindi lang sa Metro Pacific Iloilo Water, hindi lang sa mga bulk water suppliers naton, kundi kita tanan has to do our share, no? So naabutan ko diri kaina, no? Mga pagtipig, no? Sa tubig, no? Kung may nagapang ang akon Abian Art, no? Kung panglaba ako kung kung weekend, ginasalod ko na ang akon nga ginbunlawan ka ginabasya sa mga tanom. So that's simple nga mga pamaagi agud maka-conserve kita sa tubig. Gani, no? Di kinahanglan conserve kita tubig. Kag tapos yun hugas pinggan, ibasya nyo to sa inyong banyo to sa basin nyo. No? Kung sa bagay, ikuan mo lang nimo daw ka practical naman lang nga ginahimo naton mo. Pero ang iban kung negosyo mo nimo ang tubig, for example, labi karwas ka, ti lingin ginulo mo. Kung paano mo ni makatipid kung karwas imo nga ang imo nga negosyo, engineer Gilargan sir. Amo nang ginapangabay nato, no? Usually sa mga karwas operators, no, ang ginagamit na nila mga tubig nga hindi ilimnan, no. Mayara sila nga sarili na usually nga mga bubon. Kag ang ginapangabay man naton sa aton pumuluyo, no, usually kon may mga garden kita, ang ginagamit naton sa pag pamunyag kung kaysa ang tubig sa mga malimpyo. So sa ginsiling ko na lang kung pwede natin ma-utilize ining mga tubig nga nagamit na naton panglabaman, panghugas, whatsoever, no? Pwede natin na mabasya kung mabinyag sa aton mga tanom. Sir, balik kita sa maasin. Kumodra ang dako nga volume ang source ang tubig naton sa maasin. Kinahanglan proteksyonan natin ng watershed. Ano ang inyo ginahimo para at least ma-maintain nga mga kahoy dito sa kabukiran hindi mautod to, hindi pangimuon nga uling, kag ma-encourage ang tao nga mananom sila pagtapos sila tapas. Ang ini nga bagay actually ang Metro Pacific Iloilo Water kag ang Metro Iloilo Water District isa lang sa mga stakeholders, no, nga man naga-manage sa aton nga watershed. It is being managed I think by the PAMB, no. So ang initial I think ang chair na diri is our governor. So sila na nagpamala, but on the part ng sang Metro Pacific Iloilo Water kag MIWD mayara kami nga regular nga mga tree planting activities. Kag may mga advocates, may mga may mga gina-educate namon ay mga kabataan pumuluyo dira, ano, nagakanda kami sa mga advocacies, no, kung paano ma-preserve ang aton nga watershed but it will redound man sa supply sa tubig naton diri sa Iloilo. Ang sangunang problema naton da kay ang aton gina-stockan da sang tubig. Labi na gid dira sa meno na Kabatwan da kun sa Barbara area. Silted na sang una, no? Way back sang una pa to nga nadunduan naton sa abyan nato kay the late Lua Administrator Larry Amora sang Chimpo to nagkatog ito siya kag i-checkyaron ini kay isa sa mga problema sa to nga hindi kamo makastock sang tubig, hindi makastock ang MIWD sang tubig dira bangod kay silted
ang mga ano pa na mga balas nagakuha na nagalayon nagatinda na. Ano ang inyo ginahimo nga maintenance na sir? At least ang hindi layon kundi tubig ang nagatindira sa aton nga tangke. Matuod din ang observation, no? Aware na sila ang Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation, which is our sister company, no? Siguro more than 2 years ago, nag-conduct na kita dira sang dredging. No? Gindiretsyo. Dredge na mo nina, ginkuha ang mga layon dira. Kag after sina, regular ang nagbakal sila ang ginatawag nga churumi pump or ano na sa ng mud pump bala. Amo na nagahigop sa mga layon. Kag ginahaboy diri sa higad sa ibabaw kag kun magmalagi na hakot na siya kag tampok sa kundiin nga kung kaysa may nagapangayo sina no libre nga ginahatag namon nila nga mga duta. So sa subong pagbalik ko to last week no daw na clear na ina ang mga duta no nga nagabukid na to sa una so na ginkuha ini sang local government unit sa Santa Barbara. Ang sa tigom may tangke mangitada. Diri kita sa may Barangay Buntalan, Maasin, may ginatawag kita dira nga sedimentation basin or settling basin. Okay. Ang tubig halin sa daha, no, sa intake sang dam naton sa daha, magadiretso na siya sa Barangay Buntalan, Maasin, which is about mga 4 kilometers away, no. And then nagalubdang na siya, ginapalubdang anay dira. Paglubdang masunod naman na siya balik sa aton nga pipeline, madiretso dito sa reservoir ginatawag naton sa Santa Barbara. Ang common dira nga term nila reservoir no, sa Talanghawan. Undergo naman din sa sedimentation process, malubdang pag na din, higupin na sa motor pagkadto na sa treatment plant. I-treat na siya kag ibalik diri sa distribution line na naton. So far, why the problema? Wala pa man problema. Ang diri na lang ang ina-check naton subong ang aton nga mga distribution system which amo na ang aton nga sentro sang amon nga mga projects. Para maasin to serbuan naton sa Talangawan, why kita problema da? Wala na. Okay, na-address naton ina nga problema. Pero alin sa reservoir, padulong sa mga distributor at sa mga distribution na area nato medyo may gamay nga problema. Actually hindi na sagid problema no. Ang concerns naton dira tungod ang aton nga distribution system na ginhambal naton for several times diri. Medyo daan na ang iban no sa last year no ginhambal ko na diri nga some of them although gina-retain pa naton mga pre-American era pa nga mga pipeline which ginagamit pa naton. So may ara kita later ihambal ko na siya kung may ara kami mga projects agud nga maislan na siya. Agud nga mahintayunon ang pag-supply naton sa tubig halin sa aton nga planta pakadto diri sa pumuluyon naton sa syudad sang Iloilo. Pila gani ang ginasuplayan naton nga mga stakeholders? Sa subong nag-increase na kita mo more than 49,000 no concessionaire. Okay. Ang diri sa Oton nga area di ba may bulk may dako kita nga kuan nga daw ano pa sa tangke. Iya man na sa MIWD? Tanan nga mga facilities no, sa MIWD in turnover na subong sa both sa Metro Iloilo Bulk Water ang ilang production facilities kag ang distribution facilities were turnover to Metro Pacific Iloilo Water. Okay. Ti ang dira sa Oton iya na sa Metropac. Metro Iloilo Bulk Water. Okay. Sister company man. Pila ka kuanada ka ano nang term sa nasa kadamon? Kubiko. Pila ka kubiko na da ang matipon sang tangke nga na kag pila ang masuplayan sa isang area. Actually, we have kabilugan no, sa aton nga area, numbers sa aton nga pumping, mga deep wells naton operational. We have 15, no? Na laptay na siya sa Uton, sa San Miguel, as well as may portion diri sa may Pabia. So, kunting buwan, nag-supply na siya sang 6 million liters per day. Ang inang mga deep wells niya operational na kuno standby lang na in case nga mawadaan sang tubig ang kuan ang masin. Operational na siya no. Sige ang pag-operation sina. By the way, gali ang Balibago hindi in-handle sa inyo. Hindi. Kay daw recently maging po si Mayor Triñas nga daw nag-operational sila sa somewhere diri sa area no. Haro area no. Ti mayo man na kay kun damo ang naga-supply.
May pilihan ng tao. bintahan na sa mga stakeholders, no? Dire kita sa punto nga kuan, pag-supply ninyo, ang mag-supply ka mo halin sa reservoir padulong sa Biharo. So sa imo wa gid man sa problema sa mga supplier ninyo so, sa mga linya ninyo. Magluwa sabi kay ti vintage na ni kinanglan nga kayuhon nyo gid. Sano ang projection nyo sina nga makayo? Actually, ang challenge sa amon diri, ang issue diri is not just nga old age na, no, ang aton nga mga tubo. May mga tubo kita nga improper ang sizes niya, no, hindi nagakabagay ang iyang sizes niya. Gagmay, iban. That's why nga hindi makalambot diri sa syudad ang aton nga tubig. Kag number 3, magluwa sa age, no, sa edad sang tubo, improper sizes. Ang number 3 nga aton nga non-revenue water system. So mga leaks sa sulod sa dira sa sina nga mga tubo. So kung ninyo makita, madamo kita sa mga board up sa karsada. Sa una mga board up, kung makita ninyo, dito na somewhere sa mga Kabatuan, Maasin, Santa Barbara. Subong kung manotice nyo, diri na sa portion sang Pabia, may gamay pa, kag diri sa Haro, Mandurriao mostly. Nga man, na-address na nato ng mga leaks dito sa upstream. Diri na subong nagapakadto mga leaks sa city, particular sa Haro area. That's why makita ninyo, diri nga damo ang mga leaks nga ni-repair naton. So isa ka mga aggressive nga ang isa ka mga bagay nga ginahimo naton agud mapanubo naton ang aton nga systems loss is massive leak repair, no. Aggressive kami sa massive leak repair, no. So sang last year end, no, sang 2023 ang amon nga non-revenue water is I think 46, no. So napanubo naton by end of January nagnubo na siya 44 and then ang trend subong nagapanubo but hasta lang dira siguro sa mga 40 gabalik-balik na lang na siya nagakinanglano ni nasang project na nga dagko but silingon isla nagid ang aton nga mga tubo kay gabalik-balik na lang na sa dira nga level. Kindampid ang dapat islan nga area. Ang ginatarget namon nga islan subong nga area diri sa part sang Ongka Pabia, going to Haro Plaza, and then diri na pakadto sa may city proper. Kaya ra kita ginaaman dira nga project, no, medyo islan nato ni not only nga madako ang losses dira gamay pa nga undersize pa ang aton nga tubo dira nga existing nga mga tubo naton. Dira kita sa punto sang mga leakage sang tubi, no. Anong kusang leakage kini? Magluwas nga daan, ano pagid? Magluwas sa daan, no, wear and tear, no, kay sa edad, no. May ara man iban nga mga unregistered nga mga connection, no, nga nagpa-close sila sang una and then wala makasira sa puno, no. Kag mga toppings kung kaysa nga hindi naton mabalaan nga kundiin bala tungod sa mga kadaan sa tubo ang mga connection sang una hindi na naton mabalaan kung di na nagakadto dito, no. So ang katahom sila may ara kami nga technology subong Abian Art nga i-introduce amo ning Sahara technology. Ang Sahara technology, no, siguro by this March or April introduce na namo, implement namo nina siya. Daw kabalo ka sang method sang endoscopy. May aparatos nga isulod, no, kamera na siya isulod diri sa pipeline naton. And then lantawon niya may kamera na siya. Lantawon niya na ang sulod sang pipeline naton. Mabalaan niya na kung may leak dito and then ma-register sa monitor kag mabalit takso na siya kung pilang distansya na halin sa sudlan niya hasta sa dira nga na discovery na nga leak kag kutkuton kag amo na siyang i-repair. So bago na sa technology nga i-apply namon diri sa Iloilo. Kay sakto na kung may ara nga technology, hindi kita kot-kot dito. Correct. Balan mo may Abian Art, no, may ara nga mga leak nga kung hindi magitama kadako ang pressure naton hindi na siya magwa sa sa karsada. So ngamon ginahimo kung gabin hindi lang isna, no, may ara ginatawag nga leak detection team. May leak detector kami nga kung gabi amo lang ang obra nila galakat na sila by kilometers, no.
daw sounding na siya nga method na Okay. noise correlation. Ginapamatian nila, expert na sila sa pagpamati, mabalaan nila kung anong tunog sang leak sa tubo. Kagang leak man nga sa kanal nga nag-ailig nga tubig. Gali. Ma-identify na nila. No? Anong tendency nga magasip in ang tubig nga prosesyo sa kanal sa leak nga tubo? Ang tendency sina kung mag-vacuum, but silingon mag-vacuum kung wala sang pressure sa existing nato nga tubo. So kung may tubig dire sa sagwa kag ang inyo nga tubo nagasaw-saw sa kanal, Oo. ang tendency sina mabalik. Pero ang katahom sinasamon nga sa mga service connection naton, may mga check valve na ina siya. Okay. Ang check valve no nagasira na siya automatic, hindi pwede magsulod. Ang mga tubig nga ara sa kanal or sa sagwa man dira hindi pwede makasulod dito sa aton nga tubo. So standard na sa water service connection naton nga may nagabutang kita sa mga check valves. Unless on extreme cases nga mag-stack up siguro ang check valve. May tendency nga makasakap. Extreme cases na sina siya. Extreme cases. Anong buta man sa extreme cases na Kung kaysa mag-stack up tungod nga nakalubong ina siya. So sa matuktukan balay na nga matungod nga kahugot sa tuong sa duta o kaysa hindi na mag flip no ang iyang na to ang iyang flip na sa sulod nga sira-sira na siya no. Oo. So may mga mechanical failure man kung kaysa nga but those are extreme cases ng mga mechanical failure nga hindi na siya magbalik no. Nga hindi na siya magsira I mean. Nakapamangkot ako sa imo, Engineer Galagan, kay last time daw 2 weeks ago, pagbukas ko sang gripo, maligo ko, laing gini ang baho. Okay. Kay, kasi bala na ito mag-flushing kamos na, kasi maggawa, sinaya daw chlorine. Chlorine or chlorine ang kuha, ang baho dyan. Dito sad to say, no? Pasensya lang sa ikaw, langgog dyan. Actually may mga cases kami no nga amusina no. So ang ginaobra sa water quality section namon kadtuan na siya kag gina-flushing ang ina nga area. We see to it no nga ang ina nga basta water quality gani that is very important nga i-address na mo na Oo. no. Kay kung kay sir ang mga acute ang EGE bala acute gastroenteritis dira isang source kay kung nakasawsaw ang tubo kag kung may vacuum magsipin maligo ka labi na gid mga kabataan tendensiya mo nang magatuhaw. That's why nga why lang ko nagkola sa asang atensyon mo pero natingalay ko nga do hindi gid ang singin isang bata ko nga gamay 6 years old smelly. Singko try na itong pamangkutonan ko yung MIWD nga nagasubong sina sir. Actually no ang kung magtuhaw ina nga mga sitwasyon no ipabalo lang dayon sa aton nga opisina no Metro Pacific Iloilo Water agud ma-address naton ina kag hindi naton hindi niyo ana ipag-imnon dali-dali no pwede din siya pabukalan kag gamiton sa mga panghugas lang anay but rest assured no sa water quality issue is very vital no sa amon gid kag ready no ang amon nga team sa paghatag sang action sa sina nga mga bagay. Isa ka concern ko, Engineer Gilaganin pa isang una, medyo redundant na nga akon nga pamangkot gani kay daw kada guest ni mo daw amo nagi pamangkot ko no. Kami sa Haro dire sa pit sa may CPU mayo man ang supply ng tubig pero ang presyo din di mayo no. Kay kinanglan amo man nagro ang gina-experience sa Kalabanan da kinanglan nga may ara kag nga tangke kag motoron mo gid para masudlan ang tangke. Another naman nga bayad mo naman sa kuryente kung andaron mo naman ang kwan ang imong nga motor. Why bala kamo sang monitoring sini nga ang pressure sang tubig nga sa mga second floor, third floor, hindi ka na magmotor, kundi ang pressure na lang sang tubig, amo na magakarga, karga Engineer Cancer.
matang mga pamangkot, no. Actually ang sagin siling ko gaya kay na ang supply, availability kag pressure sa tubig damo mga faktor, no, nga hindi maka-generate siya sang pressure inatungod dayhan kulang ang supply. Number 2, dako ang aton nga losses, no, nga hindi siya maka-generate sang pressure. So ang isa pa gidira nga kakulang ang supply kay hindi maka-generate sang pressure tungod nga improper ang sizes naton sa aton nga mga tubo. So that is why part sa amon nga programa isla namon matakod kami dira sang tubo halin somewhere sa Pabia ungka tubtub diri sa may Haro Plaza, that is 1 metro ang diameter sang tubo. Dako pa sa drum. Okay. 1 meter, 1,000 mm or 1 meter ang diametro sang tubo nga takod namon dira. So sisinin nga tuig pagahimuon namon, no. Kag sa sina makahatag sa aton sang assurance nga mag-improve ang pressure kag ang supply sang tubig diri sa sinang area. Halin sa may dako nga 1 metro na nga tubo, pakadto sa makadto na halin dira, pakadto sa may mga stakeholders naton. Ano kada koon sang tubo? Actually, ang 1 metro nga tubo is transmission primary lines or transmission line. May ara kita pagitbutang nga parallel line nga 250, nagabari na sa may 250 mm or digits. May ara mga di 8, may di 6. So dira man siya na magakuha sa source, kaya ang 1 metro na hindi pwede kita makatap dira. Okay. Kay primary line nila siya, expressway na siya pakadto sa diri sa syudad sang Iloilo. So matap kita dira sang 1 ka linya para sa mga pumuluyo. Kaya subo makita ko na sa unang ginalubong na ang kuan mo. Ginalubong na sa una ang tubo. Subong nga expose na ng tubo. Do mo ni kadako. Ando Ang 1 inch kada ko nang ito pala. 340 na siya para na sa pumuluyo. 3/4 ng ang pero itong. ang tapping sina, ang iba na nakatap pa sa transmission line naton, which is not supposed to be, no. Himuon naton nga nga scientific ng approach naton sa water distribution system naton. So may ara kita nga transmission line kag may parallel nga distribution line kita nga may pagatak nga itakod agos dira matap ang mga water service connection sa distribution line. Pero ang existing may exist na ang tubo na nga 3/4. Islan gina sa tanan halin sa tapping namon kun nara ng tubo naton nga baguhon gina tanan ang linya ninyo halin sa tapping hasta gina sa metro ninyo baguhon na siya. Ano kadako na ang ilis nyo? Sa kinsiling ko ang sa transmission line naton is 1 meter. Hindi, alin sa may transmission line pakato sa balay? 3/4 man sa gyapon, 3/4 pero man gyapon. ang kanami sinakay dra na siya matap sa distribution line, which is mga 200 mm, 150 mm, no, or digits, di 8, di size, no. Depende na sa density sa balay nga pag-agyan niya. Anong may expectar na to ng pressure siya na magadoble o kung magatriple? Ma-improve lang siya nga aton nga pressure kag availability, no. So hindi pa kami maka-project good kung pilagid ang but theoretically, no, we can have it, no, nga mag-increase siya, pero ang amon gina-target dira is manubo ang aton nga non-revenue water or losses. Kag maka-recover kami sang volume which is about mga 7 to 10 MLD, with sang libon mga 7 million liters per day up to 10 million liters per day ang ma-recover natin nga volume. So hindi na kita kinanglan ang inang ma-recover natin nga volume madugang ina nga sa supply naton. So silingon magtaas ang inyong mga pressure sa tubig sa dirang area. Pero why kita assurance nga ang pressure nga hindi na kita magpatubot sa tangke sa babaw? Why kita assurance pa sina? Amon nga commitment sa joint venture, no, sa agreement up to second floor nga hindi na kita magamit sa motor. But may several stages, no. Every 5 years may ara kita nga certain percentage kung din nga area, no, ang amo na nga mga certain percentage lang sa aton nga service area may ara sina kay identify na siya nga mga area sa subong ang mahambal naton nga 24 hours of supply kag makasaka sa second floor naton ang area sang Leganes, no, portion sang Santa Barbara, mga portion sa Pabia nagasaka na sa mga second floor nila.
Okay. Kay ti And parts sa San Miguel, no? Mayo lang na Engineer Ruben kay daw nagbarato ang sukot sang more. Daw 9 pesos plus lang bla mo. Pero kung mahal, di mapamotor ka pa pababaw pa. Di ako na may tangke ko lang bot bilayan ka galon na pinakakuan lako ko lang ka tangke. Kinahanglan ipunuan mo gid. Kay in kaso bala nga mawada untat ang tubod sa Metro Park, ti balda kay. Even though nga may ara ko nga deep well, pero ti masagop-sagop ka pa imo. That's why nga mo nang inambal ko kay Engineer Gilargan kung pwede nga makuan na ang pressure bala at least minus ka gasto, minus kuryente, kag ti daw mapos sa mga stakeholders sa Engineer Gilargan sa. Actually, amo na sang target nato, no, nga maabot ang timpo, no, nga magasaka na siya sa second floor kay kung hindi namo na ma-met na nga target may penalty kami sa MIWD. Galing, may sa mo ng target beauty sang joint venture agreement. Hindi man ta gusto nga mga tagaan ka mo penalidad pero ti ang aton sinaya balan mo man ng stakeholders ang Correct. ang sa kwan bala sinila the customer is always right. Correct. Di kinala ang may kinamataron permi ang mga konsumidor kay kami gabayad man. By the way, pila subong ganya ang per cubic meter ang sukotin nyo? 22 pesos, no, inclusive of VAT, no, per Okay. kilometer. Why kita nagsaka? Wala man. Okay, 22. Okay man lang kaya ako nung na bayaran. Bayaran ka na bulan daw more or less mga 500 plus man lang. May laba, may tubig, paligo, tatlo ka unit nga balay. Tido okay man reasonable man daw, hindi man ang ato na bisan mahal, hindi man tatikalon bisan mahal basta may tubig. Basta bisan mahal ang kuryente basta may kuryente. Ang problema kung barato nga way ka. Amo na ato na napam. Mas mahal ang wala tubig. Amo kani napamper na kita mo Ruben mo. Sa uma kita sa una katubog man ta sa kuan sa sapa. Why man ta problema kuno mag-run out dito kay imo ka to duyan mo sa dalong paho. Di sa uma din ka makanto di. Alam mo imo ka na duyan mo sa igad ka dalanda. That's why nga matukos lang gid ang tawo bisan mahal kung may ara. Pero pasalamat kita nga may ara pero barato. Engineer Gilargan sir. Tama na, no. Ang pinakamahal ko nung presyo ng tubig, ang wala tubig. Amo gini. Ang sa bagay, ang wayman naton ginaimnom ng mga ang sa may iya sa Metro Park, gabakal man kita sa purified water mo. Kay budlay magisabla tapok ng tiyan naton. Sa unang bata patagay inom kita sa may Suba. ginalapakan sa Carabao na Ruben, suma. Iya mo lang no, kag mainom tubig. Suba. Subo mainom ka, disgrasya ka gid. Di bla Engineer Dinis, madisgrasya ka gid. Kay polluted na mo. That's why nga health as well tawag nila. Ang tubig kinahanglan niya nga amligan man naton. So far why naman problema subong no sa MIWD, sa may Metro Park. Ang amon subong, we are concentrating, no, sa pagpanubo sa aton nga non-revenue water or systems loss. Kay kami nagadistribuer lang sang tubig nga ginahatag sa amon sa amon nga bulk water supplier. Kag sa sina no, may ara kita nga mga natapos na nga mga proyekto in preparation, no, sa mga El Nino. Kag as well as last January may natapos kita nga proyekto diri sa Uton. Nainugura nato doon diri sa Tagbak. Kag nalipay gid ang sa mayor kag ang pumuluyo sa Tagbak dito especially sa Bureau of Fire kay wala pa man nagurahan a day before sang inauguration nagamit nila ang fire hydrant sa pagtapna sang sunog dito sa I think sa Tigbawan. Now ikaduha
diri may natapos na kami, nakakatapos na namon last week no sang retrofitting sang aton nga Carpenter's Bridge. Gin highlight namon sa media kay this is the first no nga technology gin apply siguro diri sa Panay. I don't know sa area sa Visayas no. Pero so far sa pipeline this is the first no. Nakita nimo Abian Art no ang mga taytay gina-retrofit sang sang DPWH. Amo man nga technology ang gina-apply naton sa tubo. Kung ninyo makita sa una ang Carpenter's Bridge ang 600 ang 24 inches naman nga tubo dira no kung sino makakadto sa Carpenter's Bridge sa Mandurriao tuktok na ina siya. So gin retrofit naton ina agud maglaba pagid ang iya nga lifespan no. Okay. So natapos naton ina ang katahom sina wala sang service interruption. Wala kami naguntat sa supply. So bago nga technology nga gin-introduce namon dira agud nga masustainer ang supply sa tubig sa Mandurriao, Molo kag city proper area. Timayo ni, no? Sir, ang kangawaan lang sa ngawaan lang sa mga stakeholders kasi nga bangod daw malawig ining El Nino ay assure nyo lang ang mga stakeholders nga hindi kita mawalan sa tubig. Actually, this is the assurance. That is the assurance, no? Gusto namon ipalabot sa aton nga mga stakeholders, no? Ang El Nino yung preparahan na sa Metro Pacific Iloilo Water, kag Metro Iloilo Water District, Metro Iloilo Bulk Water Supply Corporation, kag sa iban pa nga mga bulk water suppliers naton. Preparado kami sa pag-abot sa El Nino. In fact, may ara na kami nga plaster nga mga water rationing scheme. When worst comes to worst, no? Sa aton nga magnubo ang hatang nga supply sa aton sa bulk water supplier. And we also deploy sa mga ginatawag natin ng mga water tankers, no? Nga nagalibot. Adlaw-adlaw na since last year pa. Nga nagalibot na siya sa pagtughong sa tubig sa mga areas nga hindi malambutan sa aton nga mga sa supply sa aton nga tubig. Okay. So, amo nang mga assurance nga ihatag natin sa aton nga mga pumuluyo. Anong mga areas subong ang daw critical as far as distribution of water is concerned? Base sa amon nga data no sa amon nga data sa monitoring namon diri gyapon sa mga city proper sa mga Barrio Obrero, Rizal Estanzuela, halos tanan na sa city proper area no wala na so that's why nga hindi malambutan sang maghambal kita nga hindi malambutan sang tubig ang tubig hindi na dira makalambot kun lang supply halin sa amon especially during peak hours pero kung mga non-peak makalambot pa siya pero tama nagigama that's why ang ginahimo naton in order nga ma-address sila siya nga concern nagatughong kita sang tubig pinagi sa aton nga mga water tanker sa pipeline so agad makakuha ang mga pumuluyo sa tubig dira through their water meters also. Uy kita diri sang dako nga tangke abi paresa sa uton bala nga amo na lang gamiton nga supply sa mga areas nga critical. Actually wala pa isa ina sa mga konsiderasyon no kag plano no kun ino lang tawon no kun ano makita na lay down na ina sa service contract no nga may ara kita mga reservoir nga pagatindugon sa mga strategic areas particularly diri sa siyudad sang Iloilo pero sa subong hindi pa naton mahimo ina kay nagadiretso na lang kita anay no sa pag-inject no sa pipeline agon mabatsagan dayon sa tao kay ina it will take time kad will take thorough study pa. Sir, ang systems loss pares man sang kuryente kalaban ng ibanda ginatribute ini sa mga jumper. May mga jumper man bla anong tawag sila? May ara man bla nga jumper sa tubi. Ang term sina sa mga upod ko is illegal connection. Illegal connection. Pero ako doon nahuya ako maghambal nga illegal ka daw ka huluya no. Unregistered water service connection. Okay. Unregistered lang. Wala lang sila marehistro. No? Nga mga water service connection. Hungod nila nga hindi magparehistro o kung hindi man nila hungod. No? Ilan na yung rason. Anong penalidad sini? Dako ang penalidad kung madakpan ikaw no hindi lang gid ko particular pero dako ina siya nga penalidad once nga madakpan ikaw nga may ara ikaw nga unregistered nga water service connection no kag baydan mo gid na bago ikaw magpatakod anay. Okay. Kung mautdan ikaw pilang bayran mo?
kung pila ang magluwas sa penalty ang arir sa tong wala nga connection baydan mo gid na siya. Okay. Kag ang katahom sinilang galing sa program namon ang non-revenue water system sales wala na ginapatong sa pumuluyo. Kami ang nag-aabaga sini. So that is why amo nang kinalain sa sa kuryente ginapatong nila ang systems loss sa distribution charge I think pero diriya sa tubig wala na siya ginapatong. Ini pa man ko tani ni sa sa Bureau of Fire proti tubig man ni ginambalan. May mga power hydrant pa diri sa siyudad sa Iloilo in case of emergency. Nabala na sang nang ginatagan na namon sang lista ang Bureau of Fire Protection sa mga operational nga mga fire hydrants nato usually diri sila nagakuha sa may Lapas Plaza and then sa may Haro sa tubang sa Panorama sa Iloilo Supermart dito sa may Tabuk Suba kag somewhere dito sa may Sambag nagakuha man sila so those are the fire hydrants and then sa Molo mayara man kita I don't know kung existing pa sa Molo kaya din naging relocate I think namon ina siya Mandurriao so ina sa may mga gamit kami ginhatag sa Bureau of Fire agod nga magakuha nila sang tubig during emergencies kaga kanami lang sila ang collaboration kay gina-record na sa Bureau of Fire kay ginahatag sa amon. Gani kay ginpangkot ko ni pero ginaaman ko ni pamangkot man sa sa Bureau of Fire kay recently may nasunog diri sa San Nicolas Lapas subo sa to kay patay gito classmate to sa ngakon nga subang ang babayi tong midtech bla babayi si Pio mo na daw amo tong isa sa mga bagay nga daw na nasubuan man kita. Pero anyway, amo nang sa next week to Ruben, Engineer Ruben, try naton nga Bureau of Fire. 10 Bureau of Fire kita next week. Kay sa Fire Prevention Week. Month. Kaba? Ha? Why na si Atty. Canando? Ati, anyway, Mayo. Ha? Ang beauty mo, i-expose mo. Para nga at least mapabalo naton. Kag ma-aware naton ng mga pumuluyo. Subong nga daan, tama kainit, gamay lang subong nga, i-grab. Tapos agad, Anyway, hindi nato ni pag hostage di si Engineer Gilarga, gadamo pa ni sang mga bagay nga katuan. Si Kasimanwa ko ni, Marijan. Si Marijan Lotero. Tirador. Gali. Good morning din sa kay amigo ko Atty. Jojo Lotero, kay Atty. Bert, kay Jojo Di Paula din sa Haniway. Ang mga politiko ba ilang dana ya? Kita lang sa sunod nga labit nilang eleksyon. Sige. Damo pa ang mga ano man project ng subong Engineer Gilargan. Actually katapos na namon sang retrofitting sa Carpenter's Bridge sa ginhambal ko kay that is one of a kind kag medyo bago nga technology gina-apply namon dira kag diri ongoing ang amon nga pipe laying diri sa may barangay Kamalig Kamalig Haro diri sa kanay board member Domingoso kanday na dira agad nga area kay punong barangay Luma Kap may ngaga okay. Kag sa sininga March this March sa Abian Art basi makibot ang mga pumuluyo nato na gusto ko lang i-announce diri na-announce sa inyo okay. May ari kami pati gayunon nga pipe laying diri sa Diversion Road. Road. Actually nagamapatawag pa kami sa meeting with different sa stakeholders. Diversion Road kay Diri halin sa Top North. Hasta diri sa may junction sang Donato Pison Avenue. Pasok So kung diretso na basta sa may Barangay San Rafael kaya Barangay San Rafael wala na sila sang tubig. Kag request kina sang aton nga pinalangga nga Congresswoman Jam Baronda nga pabutangan gid sang tubig. So ang diri kita halin sa Top North sa intersection dira. Diri kita mangalihid sa kilid sang karsada. Magatakod kita dira sang 20 inches nga tubo, 500 mm.
tubtob dito sa may intersection junction sang Quezon Avenue. Kay 1.2 kilometers na siya nga gap, no? Okay. So patangan natin dira kay ang tubig naton diri sa may halin sa Sambag hasta sa may Diversion Road. Ang dira lang ng dako nga linya naton hasta sa may tubangan sa Jollibee. No? And then sugpunan naton ina tubtob makalambot dito sa may junction sa Quezon Avenue. Okay. And then maliko na siya dito sa may Quezon Avenue going to Barangay San Rafael. So din naton base mahambal naman kita din naton kuhaon ng supply sana. Ang supply sana nagalin man sa ma-recover naton nga volume diri sa Nan Revenue water sa mga leak repairs naton kag sa patigayunon naton man nga pipeline diri sa may haro nga area. Hindi na makalistorbo sa aton nga mga kuanda commuters da. Actually, initially, na-present namon ina sa kay Colonel Garbanzos, no? Kay sa kay sa city administrator nato, no? Sa amigo man nato, no? Sa kay Sir Melchor Tan. Gin-present naton as well as sa DPWH kag sa city engineers. Initially, gin-present namon the other 2 weeks ago. Kag na-appreciate man nila, no? They are, ang nanami na diri sa LGU naton, they are very cooperative sa mga lihok kag sa mga programa sa Metro Pacific Iloilo Water. Basta sa ikaayos ang serbisyo sang tubig, willing gid si Mayor Triñas kag ang mga LGUs naton, mga punong barangay sa pagsuporta. So, by next week, no, i-present namon naman nina liwat, no, sa mga stakeholders naton kag rest assured, no, nga hindi kami i-minimize nato ng effect sa traffic kaya dira lang kami sa higad as much as possible kung ma-maximize namon sa gabi mga obrahon kag para sa aga medyo hagan-hagan ang obra dira. Not only that, no, isa pa gid, no, diri sa may Ungka flyover kung inyo nakita, no, ginsira na dira ang may portion dira nga cordon sang DPWH. May portion dira sang tubo namon nga maigo sa jet grouting nila. So mapatigayon man kami dira sang decommission namon muneng ipatyon namon otdon namon ang portion nga maigo sang ilang jet grouting between sa pier number 4, 5 and 6. So mahimo kami dira sang interconnection transversal o kung mapatabo kami sang tubo agod nga i-connect namon sa linya to nga mautod nga maigo sang ilang jet grouting. So hopefully siguro mga April na siya o kung mahay nga habol namon sa nga March. So medyo dako-dako na siya nga obra nga somehow maka-apekto man gamay, no? Hindi naton, we will not ipokrito nga hindi gid maka-apekto sang daloy sang traffic. Maka-apekto siya but very minimal kag manageable tungod nga ang cooperation sa aton nga traffic management office kag local government units. Pero ang tubi assured nga why epekto why kita hindi kita makuan, hindi kita mawalan tubi. May i-announce lang kami nga may ara nga interruption but i-minimize namon sa 1 day lang siguro. No, ginatunan pa namon subong kung paano namon ma-mitigate na siya, no. Nga at least 1 day lang supply but not totally nga madula gid ang supply sa tubig kay sige man ang supply sa mga bulk water suppliers naton. Ang tubi na kada sanon yung ginakuha na-check na nga ang tubi clean. Ang sa siling ko kayo na very vital sa amon ang water quality. That's why daily ang monitoring namon sa water quality. Daily nagakuha kita sa results. Kag we are 100% passing sa mga results nga na-submit namon. Kung may makita kami nga mga variants, no, abi may mga issue regarding sa water quality, amon ang gina-address namon sa gilayon. Okay. Mayon kabay pa nga aton mga viewers da naga-monitor sini sa nga aton nga programa kay amo ni subong chimpo kinahanglan nato ng tubig, no? Kinahanglan inom kita tubig kag kinahanglan may tubig kita nga supply nga importante nga sa din in case of emergency kag kinahanglan nato ning tubig bastante ang Metro Pacific Iloilo Water. Madamo gyud salamat Engineer Galargan unless may gamay ikaw nga kung may ara kay nga inog mensahe sa aton mga viewers ang imo parting statement. Nagapasalamat gid kami, no, on behalf sa Metro Pacific Iloilo Water ang amon nga Chief Operating Officer si Engineer Rob Cabiles. Of course ang amon nga joint venture partner ang Metro Iloilo Water District headed by
the chairperson, no, si Ma'am Rebecca Maravilla, ang OIC General Manager Subong, si Jaja, no, Manihero, kag of course ang mga sining programa, no, ang iChannel kapod kay Abian Art Calzas, a good friend of mine, kay Engineer Ruben, kay Inday Tintin, no. Of course, sa kay kaupod ko kay na si Mary Jam, no? Kag sa mga pumuluyo, konsumidores sa Metro Pacific Iloilo Water. Madaming salamat sa tinion nga ginhatag na sa amon, kag sa inyo paghangop, no, sa serbisyo sang may mga kapaltahan kami kun kaisa, but rest assured, no, we are true and sincere with our commitment of improving water services diri sa nasakupan sang Metro Pacific Iloilo Water. Tipigan natin ang tubig, no, kay sa ginsiling kay na ang pagtupig sa tubig hindi lang responsibility sang inyong water service provider. Responsibilidad natin inatanan. Mayong aga sa tanan. Madamog yung salamat, Engineer Gilargan. Mas maayo pangaway ka kurente. Sang way ka tubi. Way ka kurente, medyo makakuhan ka pa, problema mo lang hindi ka ka-charge ang cellphone mo. Pero kung way tubi, way ka gidman, no, kabi kung way tubi. Amonis, ang importante yung mga bagay, tubi, kag hangin, no? Bala ng ibanda, kuway, mabuhi kayo ngaway pagkaon mo. Pero hindi ka mabuhi ngaway tubi. That's why nga halungan nato ng tubi, tipigan naton, because tawag nila, water is life. Madamog yung salamat sa Metro PAC. Of course, dili sa kay abyan naton Engineer Jerry Gilargan, naton nga malugay ng abyan, no. Sa ngalan diri sa aton nga direktor sa kay Toto Rex, upo diri sa kay Engineer Ruben Panes, kay Engineer Dennis Uyaban, madamog nga salamat. Kita na kita sa sudaton nga pagpanagad. Art Calzas, mayong adlaw.